Kadto kita sa Henesis Kapitulo 1. Henesis Kapitulo 1. Basahon naton ang bersikulo 27 ke 28 liwat. Gani ang Dios nagtuga sang tawo sa iya kaugalingon nga dagway. Sa dagway sang Dios gintuga niya sila. Lalaki kag babayi gintuga niya sila. Kag ang Dios nagpakamaayo sa ila, kag ang Dios nagsiling sa ila, magmabungahon kag magbuad, kag magtugob sang duta kag magpakaagalon sa iya. Kag magahom sa kaisdaan sang dagat, kag sang kapispisan sang kahanginan, kag sang tagsa kabuhi nga mga butang nga nagagiho sa duta. Ang Dios nagtuga kay Adan kag Eva. Nasaysay ko na sadto nga ang Dios nagtuga sa kalibutan agud mangin iya kaparis sa paghigugma. Kag ang iya una nga tinutuyo mangin likom sa kalibutan sa paghigugma nga wala sang katapusan. Sang matapos gintuga sang Dios sanday Adan kag Eva, ginatagan niya sila sing otoridad. Ginbugayan niya sila kag ginsilingan nga dumalahan ang tanan nga butang sa kalibutan. Dumalahan ang tanan nga butang sa kalibutan. Sa lipot kapulong, ginatagan niya sila sing gahom. Ginhatag sang Dios kay Adan kag kay Eva ang gahom sa pagdumala sang bugos nga kalibutan. Sa laktod nga pulong, ginambalan sanday Adan kag Eva nga dumalahan ang kalibutan nga gintuga sang Dios bilang iya mga representante. Ining kalibutan nga gintuga sang Dios kag ginbilin kay Adan, kag siya ginsilingan nga dumalahan ini. Ginhatag sang Dios ang gahom sa iya agud himuon ini. Apang may ara sang nahinambitan ng Diyos nga hindi ordinaryo. Tanawan ninyo ang Kapitulo 2. Henesis Kapitulo 2, versikulo 15. Ang Ginoong Diyos nagkuha sang tawo kag nagbutang sa iya sa katamnan sa Eden sa pagpanguma kag pagbantay sini. Kag ang Ginoong Diyos nagsugo sa tawo nga nagasiling, makakaon ka sang hilway sa tagsa kakahoy sa katamnan, apang gikan sa kahoy sa pagkilala sang maayo kag malaot, dili ka magkaon sa iya, kay sa adlaw nga magkaon ka sa iya, mapatay ka nga totoo. Nga nagsiling ang Dios kay Adan nga dumalahan ang katamnan diri sa bersikulo 15. Sa mga tion nga ato, wala sang iban nga tawo sa duta maluwas kay Adan kag sa iya asawa. Nga abalagin siling sang Dios nga dumalahan ang harden. Ang Dios naghatag sang sinyales dire, ini nagakahulugan nga may tawo ukon bagay nga magaabot agud ang kunon kag kawaton ang harden. Ginsilingan sang Dios si Adan nga dumalahan ang katamnan. Tungod may tawo nga magaabot ka magtilaw sa pagkawat sini. Ini nagapakita nga si Satanas dugay na nga nagapabilin, bisan wala pa mahinambit ang iyang ngalan dire. Sa mga tion nga ato, wala na sing iban pa maluwas kay Satanas ang mahimo magsalakay sa katamnan. Si Satanas lamang. Ginsiling sang Dios kay Adan nga dumalahan ang katamnan tungod ay baluan niya nga si Satanas ara lang sa palibot. Kag magatilaw nga kuwaon ang harden kay Adan. Paano pagadumalahan ni Adan ang katamnan? Dire sa bersikulo 17 ginasiling, apang gikan sa kahoy sa pagkilala sang maayo kag malaot, dili ka magkaon sa iya. Kay sa adlaw nga magkaon ka sa iya, mapatay ka nga totoo. Ang paagi agud madumalahan ang harden paagi sa pagpamati sa pulong sang Dios, kag sa pagsunod sa pulong sang Dios. Ginsiling sang Dios kay Adan nga hindi pagkaunon ang bunga sang kahoy sang kaalam sang maayo kag malaot. Sa laktod nga pulong, ang paagi agud madumalahan ang katamnan amo ang hindi pagkaon sang nasambit nga bunga. Ang paagi agud matatapan ang katamnan amo ang pagsunod sa pulong sang Dios kag hindi pagkaon sang bunga sang kahoy sang kaalam. Subong, tanawa sa Kapitulo 3. Henesis Kapitulo 3, versikulo 1. Karon ang manog, malalang labi sa bisan ano nga sapat sang latagon nga nahimo sa Ginoong Dios. Nagsiling siya sa babayi, gali nagsiling bala ang Dios, dili ka mo magkaon sang bisan ano nga kahoy sang katamnan? Kag ang babayi nagsiling sa manog, makakaon kami sang bunga sang kakahuyan sang katamnan. Apang ang Dios nagsiling, nahanungod sa bunga sa kahoy nga yara sa tunga sang katamnan, dili ka mo magkaon sa iya, o kung magtandog sa iya, basi nga mapatay ka mo.
apang amanog na siling sa babayi. Dili ka mo mapatay nga totoo, kay ang Dios nakaibalo nga sa adlaw nga magkaon kamo sa iya, nyan magmuklat ang inyong mga mata, kag mangin kaangay sang Dios kamo nga nakakilala sang maayo kag malaot. Ang punto nga dapat naton panumdumon dire amo ang nahanungod sa isa nga nagtilaw sa pagsalakay sa katamnan nga nagtuhaw sa hitabo nga to. Ginapakita ang mapangas nga ini bilang isa ka manog, apang hindi lang basta manog, ini si Satanas. Si Satanas nagtuhaw sa dagway sang isa ka manog. Si Satanas isa man ka espiritu. Hindi isa ka pisikal nga tinuga, pareho sang Dios nga espiritu. Si Satanas isa man ka espiritu. Subong, tanawon naton kung paano ang isa ka anghel nangin si Satanas. Patinan ninyo ini, kagkadto kita sa libro ni Isaias, Kapitulo 14. Isaias, Kapitulo 14, versikulo 12. Ang Isaias, yara sa daan nga tipan. Daw ano nga nahulog ka kutob sa langit, o kabugwason anak sang kaagahon. Daw ano nga ginpulod ka sa duta, ikaw nga nagpukan sa mga pungsod, ikaw nga nagsiling sa imo tagipusoon, magasaka ako sa langit. Pataason ko ang akong trono labaw sa kabituunan sang Dios. Magalingkod ako sa bukid sang katilingban sa kaukbungan sang aminhan. Magasaka ako labaw sa kataason sa mga panganod, magapakaangay ako sa labing mataas. Apang dalhon ko sa idalom sa Siol sa kadadalman sang buho. Nagasiling dire o kabugwason anak sang kaagahon. Sa bersyon sang New American Standard ini nasulat, bituon sang kaagahon anak sang kahaponanon. Apang sa bersyon sang King James, ginagamit ang matuod nga ngalan ni Lucifer. Si Lucifer isa ka anghel. Si Lucifer sang una isa ka anghel nga nagalingkod sa Dios, kaglapit sa Dios kumpara sa iba. Ang mga anghel nga nagalingkod sa Dios, ang iba sa ila kilala naton sa ngalan. Isa sa mga ini si Lucifer. Apang ara man ang anghel nga si Gabriel. Si Gabriel, isa ka anghel nga nagadala sang balita sa mga tawo, ang iya obra amo ang magdala sang balita gikan sa Dios pakadto sa mga tawo. Yara man ang anghel nga ginahingalanan Michael. Ang anghel nga si Michael may obligasyon nga magpakig-away sa mga kaaway. Kag may ara pa man sang madamo nga mga anghel nga wala masambit ang ilang ngalan sa Biblia, amo man ang iba sa mga anghel, dapat lang nga ang mga anghel nga ini nagakabuhi. Ang mga anghel kaangay ni Lucifer, Gabriel, kag Michael, ginatumon nga arkanghel. Ang mga arkanghel nga ini may dako nga papel sang sa iban nga anghel nga sa idalom sang ila pamuno. May ara man sang ginatos kag libo-libo nga mga klase sang anghel. Gani si Lucifer ang bituon sang kaagahon, ang bata sang sidlangan hindi lang isa sa mga arkanghel. Siya ang arkanghel nga pinakamalapit nga nagalingkod sa Dios. Siya ang pinakamalapit sa Diyos. Ang mga anghel, espiritu man. Kung kaisa, may kahigayunan nga sila nagapakita bilang isa katawo, apang sila mga espirituhanon nga tinuga. Amat-amat nga nahimo ang ideya sa kaisipan ni Lucifer, tungod siya ang pinakamalapit nga nagalingkod sa Diyos, iya ipaibabaw ang iya kaugalingon, kagimuon ang iya kaugalingon nga katupong sang Diyos. Ako mangin katupong sang Diyos, iya ginpanumdom. Gani sa versikulo 13 kag 14 nagasiling, ikaw magasiling sa imo tagipusoon, magasaka ako sa langit. Pataason ko ang akong trono labaw sa kabituunan sang Dios, magalingkod ako sa bukid sang katilingban sa kaukbungan sang aminhan. Magasaka ako labaw sa kataason sa mga panganod, magapakaangay ako sa labing mataas. Tungod sa anghel nga ini nga ginahingalanan Lucifer, nagahandom nga padunggan ang iya kaugalingon agud mangin kapareho siya sang Dios. Kag pagaserbisyuhan kaangay man sang Dios. Kag siya gintabog gikan sa langit. Ang anghel nga ini amo si Satanas. Kag ang ulihi nga padulungan ni Satanas amo ang impyerno. Nga ginhimo ang impyerno. Ang impyerno ginhimo para kay Satanas. Madamo ang nagapamangkot kung nga ginhimo sang Dios ang impyerno. Ang impyerno amo ang duog kon sa diin si Satanas pagagubon. Ang walay katapusan nga kalangitan ang pagapadulungan sa kaparis sang Dios sa pagigugma.
Kag ang impyerno amo ang lugar kung sa diin si Satanas ang kaaway sang Dios pagagubon. Si Satanas hindi basta madula, ang impyerno ginhimo agud gubon si Satanas. Sa pagbalik sa hardin sang Eden, nahibalaan sang Dios nga si Satanas ara lamang sa palibot. Gani ginsilingan niya si Adan nga pauswagon kag dumalahan ang harden. Agud dumalahan ang harden, hindi mahimo nga kauno ni Adan ang bunga sang kahoy nga nagahatag sa kaalam sa paghibalo sa maayo kag malaot. Kung iya ginsunod ang pulong sang Dios, kag wala niya ginkaon ang bunga, mahimo niya nga dumalahan ang harden. Apang nabatian ni Satanas, ang pag-istoryahanay sang gintugyan sang Dios ang kalibutan kay Adan. Ginhambalan siya nga pagagamhan ang tanan nga nagakabuhi sa kalibutan. Ginhambal sang Dios kay Adan nga panagiyahan kag pamunuan ang tanan. Ginatagan si Adan sang mataas nga gahom. Sang mga tion nga ato, napinsar ni Satanas sa iya kaugalingon, amo na. Kung makuha ko ang gahom nga ginahatag kay Adan, ang kalibutan manginakon. Amo ini ang ginahandom ni Satanas. Gani, nagumpisa si Satanas nga hikuton ang iya dapat buhaton agud nga makuha ang gahom kay Adan. Dapat ninyo nga tandaan nga si Satanas nga sadto anay isa man ka anghel kag tama katuso. Gani sa magabot sa iya ang isa katuso nga handom nga maghatag sa iya sang kusog agud magkuha sang gahom kay Adan, agud matigayon ang iya nga ginabuko, una niya nga ginpalapitan si Eva. Karon ang manog malalang labi sa bisan ano nga sapat sa latagon nga nahimo sang Ginoong Dios. Nagsiling siya sa babayi. Karon ang manog malalang labi sa bisan ano nga sapat sa latagon nga nahimo sang Ginoong Dios. Nagsiling siya sa babayi. Ini ang Henesis Kapitulo 3. Gali, nagsiling bala ang Dios, dili ka mo magkaon sang bisan ano nga kahoy sang katamnan? May ara sang siod sa palamangkutanon nga ini. Ini kinahanglan nga panumdumon nga sa tion nga ato, ang serpiente o kunang manog hindi makahaladlok nga tinuga nga nahibaluan naton subong. Sa tion nga ato, ang manog ang pinakamanami nga sapat, sa tanan nga kasapatan, kag ini nagalakat sing tadlong. Ini nagatindog sang diretso, kag ini ang pinakamanami nga sapat sa tanan nga mga sapat. Apang ini man ang pinakatuso. Ang mga pagpangdaya ni Satanas nagsulod. Apang may siod ang palamangkutanon nga ini. Ang una nga siod, amo ang pagpalapit sang manog kay Eva. Apang kay Adan ginhatag sang Dios ang iya sugo. Hindi kay Eva. Gali nagsiling bala ang Dios, dili ka mo magkaon sang bisan ano nga kahoy sang katamnan? Sa bersyon sang New International, ini mabasa, matuod bala siling sang Dios? Ano bala ang butsilingon kung ang isa ka tawo mamangkot matuod? Matuod bala ina? Amo gid ina bala ang iya ginsiling? Dili ka mo magkaon sang bisan ano nga kahoy sang katamnan. Yari pa ang isa ka siod. Yara sa pulong bisan ano. Ang mga pulong sang manog, may intensyon nga tublagon si Eva kag siya nagtalang. Ang mga pulong nga ini, ginbato ni Eva kag ginatagan niya sing katumanan. Wala siya sing hinalungong sa iya ginhimo. Ang mga pulong ni Satanas, matuod nga wala niya mapreparahan. Kag siya nagsiling nga natublag ang iya panghuna-una. Subong tanawa sa bersikulo 2. Kag ang babayi nagsiling sa manog, makakaon kami sang bunga sang kakahuyan sa katamnan. Apang ang Dios nagsiling na hanungod sa bunga sang kahoy nga yara sa tunga sang katamnan. Dili ka mo magkaon sa iya, o kung magtandog sa iya, basi mapatay ka mo. Ang paminsaron ni Eva, matuod nga natublag. Wala ginsiling sang Dios nga hindi pagtandugon ang bunga. Ang isa ka pamatasan nga dapat ginpakita ni Eva, amo ang isa sa mga, wala ako sang mahambal. Hindi siya dapat magsabat. Wala mabatian sang diretso ni Eva ang tingog sang Dios, wala niya mabatian sang diretso gikan sa Dios nga hindi dapat kaunon ang bunga. Kung ini ginhimo ni Eva, wala na dapat sang problema. Apang siya nagpamilit nga magsabat. Sang siya nagumpisa, iya gindugangan pa nga hindi nila dapat tanugon ang bunga. Ang mga pulong nga ini nagtugas ang hindi pagkontento ni Eva. Ang iya mga pulong nagapakita nga wala siya nalipay sa iya kahimtangan. Kag siya nagsiling ang Dios, basi kamo mapatay. May posibilidad nga sila mapatay.
Sa Kapitulo 2, versikulo 17, aton basahon ang Kapitulo 2, versikulo 17. Apang gikan sa kahoy sa pagkilala sang maayo kag malaot, dili ka magkaon sa iya. Kay sa adlaw nga magkaon ka sa iya, mapatay ka nga totoo. Matuod gid nga mapatay ka. Ikaw sigurado nga mapatay. Apang nasambit ni Eva nga may posibilidad nga sila mapatay. Ginbag-on niya sing gamay ang pulong sang Dios. Ang kabangdanan kung nga agin talakay sa inyo ang mga detalye nga ini, tungod importante nga manginsakto kung kita magkonsulta sa pulong sang Dios, bahin sa bagay sa kabuhi kag sa kamatayon, kag sa pagbaton sang bugay kag grasya gikan sa iya. Kinahanglan ninyo nga maniguro. Kung inyo nga islan ang pulong sang Dios, maski gamay lang o magpangduha-duha sa iya mga pulong, ini ang pinakamatuod sa inyo pagkontra sa kamatuoran. Ini isa katanda sang pagkontra. Sa subong nga panahon, madamo nga mga tawo nagapati kay Hesus kag nagabasa sang Biblia, apang nga wala sila nakahibalo nga sila naluwas na. Nga wala nila mahibalaan ang matuod nga butsilingon sa pagkatawo liwat. Ini bangod, wala nila ginabasa kag ginabaton ang pulong sang Dios sang insakto kag tampad. Wala sang bisan gamay nga sobra sa pulong sang Dios. Wala sang sobra sa pulong sang Dios. Ang rason kung nga napaslawan sa Eva, bangod hindi siya nagakadapat sa pagbuhat sini. Siya nagpangduha-duha sa pulong sang Dios. Kaginbago niya ang pulong sang Dios bisan inidutay lang. Kagamo ini ang ginsuguran sang dalagko nga kasalanan. Siguro, samtang nagapamati kamo sa tanan nga ini, nagapaminsar kamo kung nga agin butang sang Dios ang kahoy sang kaalam sa pagibalo sang maayo kag malaot sa Arden. Ang gamhanan kag maalam nga Dios, nahibalaan niya nga kung ibutang niya ang kahoy sa Arden, mahimo nga makaon ni Adan kag ni Eva ang bunga. Apa nga agin butang niya didto ang kahoy, nga agin pabayan sang Dios nga sila matintar. Kung kamo hindi magbinutig, amo ina ang sasulod sang inyo paminsaron, hindi bala? Nga agin butang sang Dios ang kahoy sang kaalam sa Arden. Kung wala niya ginbutang, wala man nila makuha kag nakaon ng bunga. Wala tani sila makahimo sang sala, kag wala tani sila nagkaproblema. Gani nga agin butang sang Dios ang kahoy didto, nga nahibalaan man niya nga pwede nila mahimo. Hindi ka mo magreklamo sa akon bahin dire, reklamo ka mo sa Dios. Diyos ko, nga agin himo mo ini. Kulang ang oras, agud talakayon ta ini nga mga detalye sa butang nga ini subong, apang may gamay ako nga libro nga nasulat bahin sa sini nga topiko. Ang tigulo, ang kahoy sang kaalam. Kung may panahon kamo, kag kung gusto ninyo tanawon sang madalom ini nga mga butang, ginarekomenda ko nga basahon ninyo ang libro. May rason kung nga ang ginbutang sang Dios ang kahoy sang kaalam sa pagibalo sang maayo kumalaot sa Arden sang Eden. Kinahanglan ninyo nga tandaan nga hindi lang ang kahoy sang kaalam sa pagibalo sang maayo kumalaot ang ato didto, may kahoy man sang kabuhi. Tanawa ang Kapitulo 2, versikulo 9. Kapitulo 2, versikulo 9. Kagang Ginoong Dios nagpatubo gikan sa duta, sang tag sa kakahoy nga maanyag sa itululok, kag maayo nga kalanunon. Ang kahoy sang kabuhi man sa tunga sang katamnan, kag ang kahoy sang pagkilala sang maayo kag malaot. May nagakalain-lain nga sari sang kahoy sa Arden, kag ang iban sini may duha ka nagkalain-lain nga responsibilidad. Ang isa amo ang kahoy sang kabuhi, kag ang isa amo ang kahoy sang kaalam sang pagkilala sang maayo kag malaot. Kung ginkaon nila ang bunga sang kahoy sang kabuhi, mabaton nila ang kabuhi nga wala sing katapusan. Apang kung kaunon nila ang bunga sang kahoy sang kaalam, sila mapatay. Ang una nga rason, kung nga ginbutang sang Dios ang duha ka kahoy, agon ipakita nga si Adan may kahilwayan sa pagpili. Kung si Adan magdesisyon sa iya kaugalingon nga kagustuhan, kinahanglan may duha siya kabanas nga pagapilian. Kinahanglan ni Adan nga gamiton ang iya kaugalingon nga gusto sa pagpili sa tunga sang kahoy sang kabuhi, kag kahoy sang kaalam sa paghibalo sang maayo kag malaot. Kung wala didto ang kahoy sang kaalam, ang kahoy lamang sang kabuhi ang didto, mahimo nga hindi na ni Adan magamit ang iya kahilwayan sa pagpili.
Kung iya ginkaon ang bunga sang kahoy sang kabuhi sa iya natural nga pamatasan, ang tawo hindi na makalabaw sa isa ka makina. Ang iya mga hulag, ginamaniho na lang. Gani ginsilin sang Dios kay Adan, nga gamiton ang iya kahilwayan sa pagpili, sa tunga sang pagkaon sang bunga sang kahoy sang kabuhi, kag sa kahoy sang kaalam sa pagibalo sang maayo kag malaot. Gusto sang Dios nga gamiton ang iya kahilwayan sa pagpili. Sa subong, kamo man nagapangatubang sang pareho nga pagpilian. Mahimo ninyo batonon ang kabuhi o kung panghindian ini. Kung hindi ninyo pagbatonon ang kaluwasan, ini kaangay man sa pagkaon sang bunga sang kahoy sang kaalam. Kung ginbato ninyo ang kaluwasan, ini kaangay sa pagkaon sang bunga sang kahoy sang kabuhi. Kamo nagapangatubang sa kaangay nga pagpilian. Mahusgahan ang inyo kapalaran sa desisyon nga inyo himuon gamit ang inyo kahilwayan nga mamili. Ang inyo swerte yara sa desisyon nga inyo pagahimuon. Ang pag-angkon sa kahilwayan sa pagpili, isa ka natural nga bunga sang tawo nga may espiritu, nga gintuga kaangay sa dagway sang Dios. Kung wala sang kahilwayan sa pagpili, ang tawo hindi makalabaw sa isa ka makina. Ang Dios dapat tahuron sang tawo kag serbisyuhan. Apang ano ang iya maangkon kung siya pagaserbisyuhan sang isa ka makina. Hindi niya gusto nga pagaserbisyuhan sang makina. Gusto sang Dios nga ang katawhan mangintawo nga ginagamit ang ila kahilwayan sa pagpili, agud pilion ang mga butang nga iya ihatag. Kaunon ang bunga sang kahoy sang kabuhi, kag dayawon siya. Hindi niya gusto nga kamo mangin mga tawo nga nagaserbi sa iya, nga daw isa ka robot. Madamo pa ang mga rason kung nga agin butang sang Dios ang kahoy sang kaalam sa pagibalo sang maayo kag malaot sa harden sang Eden. Apang kulang kita sa oras, agud talakayon ang mga ini sa subong. Siyempre, naibalaan na sang Diyos ang tanan nga ini sa umpisa pa lang. Balaan niya kung ano ang matabo. Balaan niya nga mapaslawan ang tawo nga ang sala magsunod diri sa kalibutan, kag naghimo siya sang paagi kung ano ang himuon kung matabo ini. Ang tanan nga nagakalatabo sa bugos nga kasaysayan sang kalibutan, ini mahimo nga matabo suno sa plano ni Satanas o kun sa plano sang Diyos. May ara sing duha ka suba nga nagailig sa kasaysayan sang katawhan. Tanawan ninyo ini. Ini nagasimbolo sa kasaysayan. Dire nga bahin, aton kuhaon bilang plano sang Dios nga nagadalagan panaog paagi sa kasaysayan. Kag sa piyak nga bahin, ara man ang plano sang Yawa. Sa kasaysayan sang kalibutan, ang handom sang Dios kag ang handom ni Satanas nagapadayon nga nagakompetensyahanay. Apang sa ulihi, ang handom ni Satanas nagabunga lamang sa kapaslawan. Samtang ang handom sang Dios ang may katumanan kag ang iya tinutuyo. Ang walay katapusan nga kalangitan ang mahuman. Aton pagatun-an ang kabugusan nga kasaysayan sa kalibutan sa sunod. Apang ang punto nga luyag kuklaron subong amo nga ang kasaysayan sang tawo hindi lamang natabo sa kahigayunan. Subong man ang tanan nga butang diri sa kalibutan, wala natabo tungod natabuan lang. Ang tanan nga butang ginhimo sang Dios, kag ang dalagan sa kasaysayan sang tawo, wala ini nagabot nga natabuan lang. Ini tanan suno sa plano sang Dios. Siyempre, ara man ang handom ni Satanas. Ang plano ni Satanas nahayag sa isa ka paagi, kag ang plano sang Dios sa lain naman nga paagi. Apang ang kasaysayan nahayag subong sini, nga ang kadalagan mahimo madaog kontra sa plano sang Yawa, kag sa katapusan, ang plano sang Dios mahatagan sang katumanan. Ang mga tawo nga wala nakahibalo sang kamatuoran nga ini, ginakabi nga ang tanan nga butang natabuan lang, kag ang tanan bahin sa kapalaran. Apang hindi amoy na ang kaso. Subong tanaw naton ang bersikulo 4. Henesis kapitulo 3, bersikulo 4. Henesis kapitulo 3, bersikulo 4. Apang ang manog nagsiling sa babayi, dili kamo mapatay nga totoo. Tanawa ini subong. Amo ini ang silingon sang manog. Dili kamo mapatay nga totoo. Ini isa ka kabutigan. Ginsiling sang Dios nga kung kanon nila ang bunga sang kahoy sang kaalam sa pagibalo sang maayo kag malaot, sila sigurado nga mapatay. Apang ang manog, si Satanas nagsiling, dili kamo mapatay nga totoo. Ang tawo subong, nagatindog sa tunga sa pulong sang Dios kag sang Yawa.
Ang tao nagatindog sa tunga nila nga duha. Sa inyong mga tagipusoon, kamo man nagatindog sa tunga nila. Sa inyong mga tagipusoon, samtang kamo nagapamati sa akon paghambal bahin sa Biblia, siguro, nabatyagan ninyo ang solsol nga panghindian ang akon mga ginahambal. Ang mga pagpangduha-duha nga nagatubo sa inyo tagipusoon, kag solsol nga panghindian ang inyong mga nabatian, amo ang tingog ni Satanas. Mabatyagan ninyo ini nga nagaepekto sang pahapyaw. Sa piyak nga bahin, samtang kamo nagapamati, inyo man makita ang tanan nga ini matuod. Apang ang solsol nga mangbalibad, mahimo ninyo mabatyagan. Kung kamo magpamati sa pulong sang Dios o kung panghindian ini, ang isa kabutang nga may kaangtanan sa imo kapalaran. Kung panghindian ninyo ang pulong sang Dios, ang inyo pagtuo magalugdang. Kamo subong nagatindog, subong nanday Adan kag Eva sa ginsangan sang inyo kabuhi. Nga nagkari si Satanas sa subong sini, kag ginidid sa pagpamangkot si Eva sa sini nga paagi. Nga ginpamangkot niya si Eva sang amo sini. Ginsilingan nga siya sigurado nga hindi mapatay. Ini tungod, buot kuhaon ni Satanas ang gahom kay Adan, kag ang kunon ini. Ini kun nga napatalang niya si Eva. Napatalang gid niya siya sa iya kabutigan. Makadto kita sa Ebanghelyo ni Lucas, Kapitulo 4. Lucas Kapitulo 4, versikulo 5. Versikulo 5. Kagindala siya niya, kaginpakitaan siya sang tanan nga ginharian sa kalibutan sa isa ka pamisok. Kagang yawa nagsiling sa iya, sa imo ihatag ko ini tanan nga pagbulutan, kag ang himaya nila. Kay natugyan ini sa akon, kag sabisan kay sino ko nga buot ihatag ini, busa kung ikaw magyaob sa atubangan ko, mangin imo ini tanan. Ginaistoryahan naton si Satanas kag ang yawa. Apang sa pagkamatuod, sila isa lamang. Si Satanas ang commander sang tanan nga say sang yawa ukon malain nga espiritu. Gani si Satanas ang ginatumod nga yawa. Ginsulay sang yawa sanday Adan kag Eva. Apang wala siya nagtigulang kag napatay. Padayon siya nga nagkabuhi sa panahon ni Hesus. Kag bisan si Hesus, iya man ginsulay. Sa Biblia, sa libro sang unang Korinto Kapitulo 15, ginatalakay ang nahanungod sa unang Adan kag ang ikaduhang Adan. Si Hesus ang ikaduhang Adan. Ang unang Adan nagarepresentar sa katawhan, kag si Hesus ang ikaduhang nga nagarepresentar sa katawhan. Gani si Hesus nagkari agod punan ang kapaslawan ni Adan, kag ibalik liwat ang kalibutan nga gingamhan ni Satanas. Si Hesus nagkari agod bawion liwat ang kalibutan, gani nahibaloan niya nga kung mapaslawan si Hesus, ang kalibutan nga ini mangin iya tubtob sa katubtuban. Gani gintilawan niya nga tintaron si Hesus sa 3 ka pamaagi. Kag ini dire ang ikaduha sa sinang tentasyon. Kagindala siya niya, kaginpakitaan siya sa tanan nga ginharian sa kalibutan sa isa ka pamisok. Kagang yawa nagsiling sa iya, sa imo ihatag ko ini tanan nga pagbulutan, kagang himaya nila. Kay natugyan ini sa akon, kag sabisan kay sino nga buot ko ihatag ini, busa kung ikaw magyaob sa atubangan ko, mangin imo ini tanan. Ini tungod nga napaslawan sanday Adan kag Eva, gani ang gahom nga ginhatag kay Adan sa pagdumala sining kalibutan na saylo sa yawa. Apang kamo man subong nagakabuhi sa sining kalibutan kung sa din ang yawa. Wala kamo makahibalo, hindi bala? Ang tawo, nagapangako, nagapatay, nagalinaway, apang tanan nga inaiya sang yawa. Kung kamo may ginakaugtan sa inyo tagipusoon, inaiya man sang yawa. Sa pinsar bala ninyo, wala sing yawa? Ang kalibutan nga ini, yara sa idalom sang gahom sang yawa. Wala makilala sa mga tao ang yawa, initungod sila, yara sa idalom sang pagdumalahan sini. Makadto kita subong sa Henesis Kapitulo 3, versikulo 5.
Heneses Kapitulo 3, versikulo 5. Kay ang Dios nakahibalo, nga sa adlaw nga magkaon kamo sa iya, nyan magamuklat ang inyong mga mata. Kag mangin kaangay sang Dios kamo, nga nakakilala sang maayo kag malaot. Tanawa ini. Tanawa ang pagkatuso kag pagpatalang sang yawa dire. Ini isa ka kabutigan. Si Satanas nagsiling, matuod nga hindi kamo mapatay. Kung kauno ninyo ang bunga, magamuklat ang inyong mga mata. Kag kamo mangin kaangay sang Dios. Nabalaan sang Dios, nga kung kauno ninyo ang bunga nga ini, kamo mangin kaangay niya. Ini kun nga nasiling niya, nga hindi nyo pagkaunon. Sadto, nakabasa ako sang sinulatan ni Milton, nga Paradise Lost. Wala ako makaibalo, kung nabasa ninyo ini. Apang isa ini ka manami nga sinulatan. Diri ginalaragway sang manami ang yawa, siya nagtuhaw bilang pinakatuso sa tanan nga tinuga. Sa isa ka pinanid sang libro, siya nagpalapit kay Eva, kagintintar ini gamit ang makagalanyat nga tingog. Wala ko nahibaluan ang insakto nga pulong nga iya gingamit, apang halos amo ini. Kung kanon mo ang bunga, ikaw mangin kasubong sang Dios. Nga ginambal sang Dios nga hindi ini pagkaunon. Tungod na hadlok siya, nga main kaangay mo siya kung kaunon mo ini. Ini ang kabangdanan, kung nga ginambal niya nga dili mo pagkaunon. Ang yawa nagsiling sang amo sini kay Eva, kag nagsiling sa paagi, nga madala sa iya pulong ang babayi, kag ginbaton ang mga ini bilang kamatuoran. Apang may mga kabutigan sa pulong sang yawa dire. Karon tanawa sa bersikulo 6. Subong si Eva, nagpamati na gid sa pulong sang yawa, sa mga matamis nga pulong. Ginasiling sa iya, nga kung kanon niya ang mga bunga sang kahoy sang kaalam, sa pagibalo sang maayo kag malaot, mangin kasubong siya sang Dios, kag siya mangin maalam. Subong tanawa sa bersikulo 6. Gani sang nakita sang babayi nga ang kahoy maayo nga kalanunon, kag nga ang makagalanyat sa mga mata, kag nga ang kahoy tilinguwaon sa pagpaalam, nagkuha siya sang iya bunga kag nagkaon. Kag ginatagan man niya ang iya bana kaupod niya, kag nagkaon siya. Tanawan ninyo ini. Siya nagpamati sa mga pulong nga ini, mga pulong sang yawa. Kag sang gintulok niya ang kahoy, nga sang una pananawan niya dire pareho lang sang iba nga kahoy. Subong, iya naisipan nga ini maayo nga kalanunon, makagalanyat sa mga mata, kag tilinguwaon sa pagpaalam. Naibaluan nyo bala ang tanan nga ini? Ang tanan nga ini makitaan sa tagsa-tagsa katawo, kag sila mahimo nga mayara sang paghandom sang unod, ang handom nga makakaon, handom nga makainom, handom sa pagpakighilawas, ang paghaidlaw sa unod, ang mga ini tanan yara sa unod, kalakip na ang pagkagusto nga magkaon. Sa diin nagumpisa ang handom nga ini, sila nagaumpisa gikan sa mga pulong sang yawa. Kamuman, may ara sining handom sa inyo unod. Ano ang butsilingon kung ginasiling nga makagalanyat sa mga mata? Ang mga butang nga makalilingaw sa mga mata. Ang mga tawo, may ara sang manami nga estilo sang buhok. Gusto nila makaangkon sang tanan nga manami nga mga butang. Gusto nila makaangkon sang tanan nga manami nga mga butang. Ang tanan nga handom nga maanyag sa mga mata, kag ining handom nga magumpisa gikan sa pulong sang yawa, kag mayara sang bugal sang kabuhi. Ini kun ginapabugal sang tawo ang ila kaugalingon, ako tuman kaalam, makusog, kag labaw sa tanan. Kag kun kulang pa agod pagadayawon sang iban, ang tawo magagamit sang tudo nga pwersa, abi nila sila mga premyado nga boksidor. Nagapakig-away sila gamit ang ila mga inumol, kag kun sila magadaog, sila magpakasadya sa mga pasidungog kaangay sang isa ka kampyon. Ini kabahin lamang sang duna nga kaisipan sang tawo. Ini ang bugal sang kabuhi. Ang iban nga tawo, nagahandom nga makaangkon sang mas manami nga tingog sang sa iban, kag ang madinalagon nangin manug-amba. Ang tawo, may handom nga maghimo sa ngalan para sa ila kaugalingon, gusto nila nga mas maalam sa iba,
makaambit sa madamo nga kaalam, gusto nila nga mas malabaw sila sang sa iban nga paagi. Bisan subong kamo nagapangabuhi, kamo may ginapangita. Ginapangita ninyo ang 3 ka butang nga ini. Sa diin nagikan ang mga handom nga ini. Sang gintulok ni iba ang bunga, sa iya tagipusoon iya napinsaran nga ini maayo nga kaunon. Maayo sa panulukan, nagapaalam, apang ini nga paminsaron hindi sa pulong sang Dios. Ini sa pulong sang yawa. Ini ang mga pag-abi-abi nga nagapanalaitay sa dugo sang tawo, nga ginapasa man paagi sa linya sang dugo. Ini ang nagapamatuod nga ang tawo nangin makasasala. Ang mga pag-abi-abi nga ini, yara sa inyo huna-huna, agod kamo makasala. Mapanginwala nyo bala ini? Ginkuha ko nga palanggidan ang Biblia matuod bilang tema sang sining pagtulunan. Kag bisan ang isa ka magamay nga bahin sang Biblia, kung imo ini paminsaron, makit-an mo nga ini matuod. Tungod ang ebidensya, yara mismo sa inyo, hindi bala? Ining mga handom nagtuhaw sadtong tion, kag napasa tubtob subong nga mga inadlaw, ini nga mga butang nga nasulat sa Biblia matuod, hindi bala? Tanawan ninyo kung ano ang masunod nga ginasiling. Subong, ila na nga ginkaon ang bunga. Nagkuha siya sang iya bunga kag nagkaon. Kag ginatagan man niya ang iya bana kaupod niya kag nagkaon siya. Karon bersikulo 7. Nya nagmuklat ang mga mata nila nga duha, kag nakilala nila nga sila hubo. Kag nagtahi sila sing tambi-tambi sa mga dahon sang higera, kag naghimo sang ila mga tampion. Subong, ginkaon nila ang bunga. Apang matapos nila ginkaon, wala sila nangin kasubong sang Dios. Kung tanawon, nangin suli pa. Abi nila, mangin kasubong sila sang Dios. Apang hindi. Ang ila mga mata matuod nga nagbukas. Apang ano ang ila natukiban, sang ang ila mata nagbukas. O Diyos ko, ako hublas. Sila wala sing anuman nga panapton sa ilalawas sa tion nga ina. Apang bisan hindi sila magsuksok sang anuman nga panapton, wala sila nahuya o kung mahadlok man lang. Wala sila nagakabalaka. Apang sa mga tion nga ginkaon nila ang bunga, ako hublas. Natukiban nila nga sila hublas. Ang hublas, but silingon nga sila nahuya. Sila nahadlok. Sa diin nagalin ang kahungkagan sang inyo tagipusoon. Sa diin nagalin ang mga paghimudos sang inyo tagipusoon. May mga tion nga kamo magpamula kung kamo mahuyan. Ukon sa tion nga ginatublag kamo sang inyo konsensya. Sa diin nagikan ang mga balatyagon nga ini. Ini ang indikasyon nga ang imo espiritu hublas. Ini nagapakita nga ang imo espiritu hublas. Tungod sa ang sala nagsulod sa inyo mga espiritu, kag ang inyo konsensya nabuong. Ang inyo konsensya nahuya. Kung ang inyo konsensya wala nakabatyag sang huya, hindi man kamo makabatyag sang huya, bisan kamo hublas, kag hindi kamo magkahadlok. Kag sa tion nga magtuhaw ang sala, ang inyo konsensya umpisa na nga matublag. Gani, kung tanawon gid ninyo ang inyo kaugalingon samtang kamo ginatublag sang inyo konsensya, makita ninyo ang inyo kahublasan, makabatyag kamo sang kahuya, makabatyag kamo sang kahadlok. Bisan wala man ninyo ini mahibaluan sang maayo, makabatyag kamo sang pagka hindi mapahamtang sa inyo tagipusoon. Makabatyag man kamo nga wala sing kaungdan. Kung kaisa, makabatyag man kamo sang kasakit sa inyo konsensya, nga aamo sina. Tanan nga ini, tanda sang kritikal nga kondisyon sa palaabutan sang inyo espiritu, nga nagapamuno sang inyo basdamlag. Sila ang mga sinyalis ng katalagman nga ginapangatubang sang inyo espiritu. Ang inyo konsensya, samtang ini nagatindog sa atubangan sang Dios, yara sila sa tuman kaseryoso nga sitwasyon. Gani, ano ang ginhimo ni Adan kag ni Eva? Tanawa sa bersikulo 7.
Nya nagmuklat ang mga mata nila nga duha, kag nakilala nila nga sila hubo. Kag nagtahi sila sang tambi-tambi sa mga dahon sang higera, kag naghimo sang ila tampion. Ginasiling dire nga nagtahi sila sang tambi-tambi nga dahon sang higera. May aras sang madamo nga kahoy sang higera sa Israel. Kag kun magkadto sa banwa sang Mugpo, sa nabagatnan nga baybayon sang Korea, inyo makit-an nga madamo man ina didto. Ang bunga sang higera tuman katamis, indi bala? Ang dahon sang higera daw kasubong sa mga tudlo sa kamot, malapad ang dahon kag pabilog kaangay sang kamot. Gani nagkuha si Adan kag si Eva sang dahon sang higera kag gintambi-tambi agod mangin panapton nila. Nakahibalo bala kamo kung ano ang kahulugan sang tapion nga ini? Ini ang nagatiglawas sa relihiyon. Ang relihiyon sang tawo. Ang relihiyon nagumpisa sa kagustuhan niya nga matakpan ang iya kahungkagan. Ang di mapahamtang kag ang hapdi sa iya konsensya. Tungod sa kagustuhan nga takpan ang butang nga ini, kun sa diin naghimo ang tawo sang relihiyon. Tanan nga relihiyon sang tawo nagatuhaw sa kagustuhan nga sulbaron ang problema sa pagtublag sa ila tagipusoon. Problema sa balatyagon kag kakulba. Ang mga relihiyon nagatuhaw gikan sa katuyoan sang tawo nga masolbar ang problema nga ini. Apang may ara bala sining mga relihiyon ang matuod kag makasolbar sang problema nga ini? Hindi nila mahimo. Gani tanawa dire ang ginasiling sa bersikulo 8. Kag nabatian nila ang tingog sang Ginoong Dios nga nagadayan-dayan sa katamnan sa kabugnaw sang kaadlawon. Kag ang lalaki kag ang iya asawa nanago sila sa tunga sang kakahuyan sa katamnan gikan sa atubangan sang Ginoong Dios. Apang ang Ginoong Dios nagtawag sa lalaki kag nagsiling sa iya, "Diin ka." Kag nagsiling siya, "Nabatian ko ang imo tingog sa katamnan kag ginahadlukan ako. Bangod nga hubo ako, kag nanago ako." Tanawa ini dire. Nagtahi sila sang tambi-tambi nga dahon sang higera agod mangin ila panapton. Apang nabatian nila ang tingog sang Dios. Gani sila nahadlok kag nanago sa kakahuyan. Apang gitawag sila sang Dios, "Adan, Adan." Gintawag sila sang Dios. Kag tanawan ninyo ang ginsiling ni Adan sa bersikulo 10. Kag nagsiling siya, "Nabatian ko ang imo tingog sa katamnan, kag ginadlukan ako, bangod nga hubo ako, kag nanago ako." Ini tumalagsahon nga butang nga isiling. Pagkatapos ang tanan, siya nagsuksok sang dahon sang higera, indi bala? Nga nagsiling siya nga siya hubo samtang suksok niya ang dahon sang higera. Ini nga mga panapton wala sing pulos sa atubangan sang Dios. Sa atubangan sang Dios, wala sing pulos bisan anuman nga reliyon o kon filosofiya sining kalibutan. Hindi sini masarangan nga sulbaron ang problema sa kapalaran sang tawo. Hindi sila makahatag sang kalinungan sa konsensya kag hindi nila makuha ang kahadlok kag kakulba sang tawo. Sa padayon nga pagsuksok sang tawo sining dahon sang higera, kag padayon sa iya relihiyon, mas labi nga mabudlayan ang ila konsensya. Ang kinalain sang isa ka relihiyoso nga tawo, kag sa tawo nga wala sang relihiyon, ang tawo nga wala sang relihiyon nagakabuhi nga wala sing kahadlok. Ang relihiyoso nga tawo ginabutong paidalom sang iya relihiyon kag hindi makasarang mga buhi nga may kusog, permi na lang napun-an sa kahadlok. Ano ang relihiyon? Ini ang nagapabudlay sa tawo. Amo ini ang kabangdanan kung nga kinahanglan nila mahilway gikan sa relihiyon. Tungod sa oras nga kamo mahilway sa relihiyon, dira lamang kamo makapangabuhi sing may pagsalig sa inyo kaugalingon. Pila na katuig ang nagligad, naghiwat ako sang pagtelepon sang ebanghelyo sa isa ka universidad sa Seoul. Sa tion nga ato, gingamit ko ang liberation from religion bilang akong tema. Amo man ini ang nakasulat sa akon placard nga ginpakabit ko sa pader sang bulwagan. Samtang ako nagahambal, nanutaran ko ang duha ka Budista nga monghe nga nagsulod sa likod sang bulwagan. Napinsar ko nga siguro nagakatingala sila tungod sa tigulo, apang sa malain nga palad, wala sila nagpadayon tubtob sa natapos. Kung gusto ninyo ang matuod nga kahilwayan, kinahanglan ninyo nga mahilway gikan sa relihiyon. Amo ina ang matuod nga kahilwayan. Ang relihiyon ang nagapabudlay sa tawo. Apang ang mahilway sa relihiyon wala sang kondisyon.
Kinahanglan lang naton maintindihan ang isa ka importante nga kamatuoran. Ang kamatuoran nga ini amo ang mapahamulag sa aton. Ang pagsuksok sang dahon sang higera nagasimbolo sa pagdangop sa relihiyon. Sa pila ka adlaw, kung sila magatindog sa tunga sang hukmanan, madamo sa mga relihiyoso nga tawo ang magasiling, ako nahadlok tungod ako hublas. Ila ini nga akoon gikan sa ila bibig. Bisan sila may panapton, isiling nila nga sila hublas. Subong tanawa sa bersikulo 11. Kag nagsiling siya, sino bala ang nagsugid sa imo nga hubo ikaw? Sino bala ang nagsugid sa imo nga hubo ikaw? May isa ka punto nga dapat naton tandaan dire. Ang Yawa amo ang nagtintar kanday Adan kag Eva, agod ila mahibaluan nga sila hubo. Nahibaluan nyo bala kung nga ginhimo niya ini? Sang mahibaluan nila nga sila hubo, nadulaan sila singgahom nga mamuno. Paminsaran ninyo ini sang makadali. Sino ang mga tawo nga may kusog? Sila nga napanaptan amo ang mabaskog. Sa iban nga paagi, nga hindi mabuhi ang tawo sa kadalagan. Ini tungod ang tagipusoon sang tawo wala sang unod. Ang tawo nahadlok. Ang tawo nagakasubo. Tungod ang tagipusoon sang tawo wala sang unod, ginatublag ang iya konsensya. Paano niya madumalahan ang tanan? Sino ang iya pagadumalahan? Paminsara ini sang makadali. Samtang kamo nagakabuhi, makita ninyo nga nagapangatubang kamo sang tanan nga klase sang sirkumstansya. Kung kaisa, nagapangatubang kamo sang pinansyal nga problema. Kung kaisa, problema sa iban nga tawo. Tanan nga ini matabo sa oras nga sila magtuhaw. Apang kun ining problema magatuhaw, nga apuno kamo sang kahadlok. Ini tungod, wala kamo sang kabaskog. Wala kamo sang gahom nga atipanon ini nga sitwasyon. Nga wala kamo sini nga gahom. Ini tungod ang inyo espiritu hublas. Ang tawo nga hubo, ang espiritu nakabatyag sang di mapahamtang, nakabatyag sang kahuya. Kag wala siya sing gahom o kon kabaskog, gani ano ang iya pamunuan. Amo ini ang plano sang Yawa. Sang mahibaluan ni Adan kag ni Eva nga sila hubo, nadula ang ila kusog. Gani, nahimo nga maagaw sang Yawa ang gahom kag otoridad. Sa bugos nyo nga kabuhi, ginatingwaan ninyo nga ihatag ang tanan nga masarangan. Ginaantos nyo ang kasakit, mahimo lang ang inyo masarangan. Apang bisan ano ninyo sa pagtinguha, bisan ano kapag panikasog, ang kadalagan nagapabilin nga ginahanduraw. Makitaan mo nga wala mo matuman ang imo handom. Nga hindi ninyo ini mahimo. Ini tungod, ang gahom agod mahimo nyo ang mga ini, ginkuha sa inyo. Imo makitaan, nga hindi mo makontrol bisan ang imo kaugalingon nga sirkumstansya, hindi bala? Umpisa ka mo nga nagakahadlok, bisan sa dyutay nga problema. Kamu nagakabalaka, nagakahadlok. Kamu nagahibi. Sa diin ang matag-as nga gahom sa tanan nga ina. May pila ka tawo nga nagasiling, nga gusto pa nila ibutang ang pagtuo sa ila inomol, sangsa sa Dios. Sila nagasalig sa ila inomol, apang kinahanglan lang magkuha sang isa kadagom kag tuslokon ang ila inomol, kag aw! Inang inomol dalayawon, apang sa isa lamang ka magamay nga dagom, hindi ini makadaog. Ano ang makuha mo sa imo inomol? Ini isa ka walay kaungdan nga pagpakita sang gahom. Gani sang may baluan ni Adan nga siya hubo, ang kalibutan nga ini nahulog sa kamot sang Yawa. Nahibaluan ni Adan nga siya hubo. Kag ang kalibutan nga ini nahulog sa mga kamot ni Satanas. Panumduma ang inyo kaugalingon sang makadali sa iwag sang bagay nga ini. Nakabatyag bala kamo sang pagka di mapahamtang? Sadto lamang, may haka-haka na hanungod sa North Korea nga sila naghimo sang armas nuklear. Ang posibilidad sa pag-atake nuklear gikan sa nakatungdan, pirmi lang nagapamahog sa aton seguridad. Apang ang pamahog nga ini, dugay na nga natabo sa nakatungdan sa pila ka tuig. Ang aton nga politiko,
Nagasinapol na hanungod sa ginsaksihan sa kalinungan kag sa pagbuhin sa armas nuklear. Apang hindi nagbago ang kamatuoran nga ang mga armas ginatutok sa aton. Madamo sa mga sugilanon na hanungod sa baligyaan sang armas kag problema sa ekonomiya sa bug-os nga kalibutan. Kag nakabatyag kita sang wala sang kalinungan. Dugang pa sa mga butang sa kalibutan, kinahanglan ninyo nga magpakigbato sa tanan nga klase sang problema sa adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. Sa mga inaway nga ini, tinguhain ninyo nga ibutang sa sitwasyon sa malinong kag sulbaron ang problema. Apang ang pagkadi mapahamtang, ang kahungkagan, pagpangabudlay, kag kasakit, nagapadayon nga nagasumalangay sa isa kag isa, nagadala sing walay katapusan, sunod-sunod kag sorpresa nga pagatake. Ngaa kasubong sini. Ini tungod, ang inyo espiritu hubo. Makadto kita sa pinakaulihing nga bahin sang Biblia, ang libro sang Bugna, Kapitulo 16. Bugna Kapitulo 16. Bugna Kapitulo 16, versikulo 15. Versikulo 15. Yari karon, nagakari ako subong sa makawat. Bulahan ang magmata nga nagatipig sang iya mga panapton agod nga indi maglakat nga hublas kag makita nga hubo. Ang isa nga nagasiling dire, yari karon, nagakari ako subong sang makawat. Amo si Hesus. Ini nagakahulugan nga si Hesus magaabot sa ikaduha nga tion. Si Hesus nga nagkaris 2,000 ka tuig nang nagligad magaabot liwat. Kung siya magaabot liwat, bulahan ang nagmata nga nagatipig sang iya panapton agod nga indi maglakat nga hublas ka makita nga hubo. Kung siya magaabot liwat, ang tawo nga hublas ang espiritu indi mahimo nga makatindog sa iya atubangan. Ang tanan nga nahuya indi makatindog sa iya atubangan. Ang mga hublas amo ang mga nahuya. Ang mga hublas amo ang di mapahamtang. Sila nga mga hublas ang nakabatyag sang kahungkagan sa ila tagipusoon. Ang mga tawo hindi makatindog sa atubangan ni Hesus. Si Hesus Dios. Gani paano kamo makapalagyo sa problema nga ini? Kinahanglan mo nga magsuksok sa insakto nga panapton. Makadto kita subong sa Isaias Kapitulo 61. Ini sa daan nga tipan. Isaias Kapitulo 61. Isaias Kapitulo 61, versikulo 10. Pagabasahon naton tanan. Magakalipay ako sing dako sa Ginoo, ang akon kalag magamalipayon sa akon Dios. Kay ginpanaptan niya ako sang mga panapton sang kaluwasan, ginputos niya ako sang kunop sang pagkamatarong, subong sang nobyo nga nagapamuni sang iya kaugalingon sing purong-purong, kag subong sang nobya nga nagapamuni sang iya kaugalingon sa iya mga huluyason. Tanawa ang ginasiling dire. Gikan dire, makita naton nga kinahanglan naton nga magsuksok sang panapton sang kaluwasan. Magakalipay ako sing dako sa Ginoo. Ang akon kalag magamalipayon sa akon Dios. Kay ginpanaptan niya ako sing panapton sang kaluwasan. Ginasiling dire nga ginapanaptan niya ako sang panapton sang kaluwasan. Hindi ini mga panapton nga mabakal sa tindahan. Ini panapton nga nagikan sa Dios. Sang kita na luwas, kita ginpanaptan sa panapton sang kaluwasan. Tanawa dire, ini nagatumod sa panapton sa kaluwasan, hindi bala? Kung ang isa ka tawo magsuksok sang panapton sang kaluwasan, ang tanan nga nabatyagan niya sang nagligad nga mga kahuya kapag ka di mapahamtang madula. Kung siya magsuksok sa panapton sang kaluwasan. Ang mga nagasuksok lamang sang panapton sang kaluwasan,
ang mahimo magatubang kay Hesus sa oras nga siya magabot liwat. Agud mapanaptan sini, kinahanglan ninyo makabaton sa kaluwasan. Madamo sang mga butang nga mahimo ninyo batunon gikan sa kalibutan nga ini. Apang initanan, wala sang kapuslanan kung wala makabaton sa kaluwasan. Ang kaluwasan ang pinakaimportante nga butang nga kinahanglanon naton atubangon. Karon, balik kita sa Heneses Kapitulo 3. Kapitulo 3, versikulo 11. Kapitulo 3, versikulo 11. Nagsiling siya, sino bala ang nagsugid sa imo nga hubo ikaw? Nagkaon ka bala sang kahoy nga ginsugo ko sa imo nga dili mo pagkaunon? Ang lalaki nagsiling, ang babayi nga ginhatag mo nga manginkaupod ko, ginhatagan niya ako gikan sa kahoy, kag nagkaon ako. Niyan ang Ginoong Dios nagsiling sa babayi, ano bala ining nahimo mo? Ang babayi nagsiling, ang manog nagdaya sa akon, kag nagkaon ako. Ang Ginoong Dios nagsiling sa manog, bangod nga naghimo ikaw sini, pinakamalaot ka sa tanan nga kahayupan. Labi sa tag sa kasapat sa latagon, magalakat ka nga nagasaog sa imot yan. Sa pagkamatuod, ang manog nagatindog sang matadlong. Kag magakaon ka, sang yabok sa tanan nga adlaw sang imo kabuhi. Tungod sa kakulangan sang tiyempo, hindi ko na mapatag ang kahulugan sini subong. Butangan ko sang kaawayon sa tunga mo kag sang babayi, kag sa tunga sang imo kaliwat, kag sang iya kaliwat. Siya magadugmok sang imo ulo, kag dugmokon mo ang iya tikod. Gani subong, ang binhi sa manog kag ang binhi sang babayi, nangin magkaaway. Ang manog kag ang babayi nangin magkaaway. Kag ang ini nga kaakig, nagapadayon pa idalom sa kasaysayan sa katawhan. Ang binhi sang babayi amo si Hesus. Ang tanan nga ari diri sa kalibutan, isa ka binhi sang tawo. Tanan nga tawo diri sa kalibutan, na tawo paagi sa linya sang dugo sang ila amay. Apang si Hesus, na tawo paagi kay Birheng Maria. Ay baloan nyo bala, kung nga si Hesus ginbunag sang isa ka ulay, ang Birheng Maria? Kung siya magaabot sa kalibutan nga manubli sang dugo sang isa ka lalaki, siya mangin makasasala. Ang sala nagailig paagi sa dugo, ini napanubli paagi sa aton dugo. Aton man masiling nga ang tawo nga dali mangakig ang may mainit sang dugo, hindi bala? Apang hindi lang kaakig ang nagatuhaw gikan sa aton dugo. Sa dugo manaton ang magsumpa, ang mangako kag mangawat. Tanan nga sala nagikan sa dugo. Ang sala ginpasa sa dugo gikan sa isa ka henerasyon pakadto sa isa ka henerasyon. Ang tawo may napanubli nga sala umpisa sa adlaw nga siya natawo. Bisan sa isa ka bata, kung may ara siya sang hindi magustuhan, bisan wala kay balo ang bata sa iya konsensya, may ara siya sang sala sa iya hulag. Kita nangin makasasala, tungod na panubli naton ang dugo sang aton amay, nga makasasala man. Ang anak sang Dios, natawo sa kalibutan nga ini, paagi sa isa kalawas sang pamatanon nga ulay, isa ka babayi nga wala matandog sang lalaki. Siya nagkari agud maluwas ang tawo sa kalibutan nga ini. Nagkari si Hesus diri sa kalibutan, agud papason ang yawa. Nagkari siya agud papason ang yawa. Bangod sini, natawo kita. Nahilway sa pagkagapo sa yawa. Ang aton mga konsensya hilway na. Kita hilway nagikan sa relihiyon. Kag subong man, mahimo naton makita ng matuon nga kahilwayan. Kag inyo mahibaluan ang kamatuoran. Kag ang kamatuoran, amo ang magahilway sa inyo. Ang kahilwayan nga ginatumod sa kapitulo nga ini, nagumpisa sa kahilwayan sang inyo konsensya, nga maeksperiensyahan kung mahibaluan nyo ang kamatuoran. Agud matambo ini tanan, amo ina nga ginpadala sang Dios ang iya anak sa kalibutan, ang makatilingala nga plano sang Dios, nagailig pa idalom sa kasaysayan sa katawhan. Buksan naton ang libro sang Heneses. Heneses Kapitulo 2, Heneses Kapitulo 2, versikulo 17. Nabasa na naton ang bersikulo nga ini, apang tanawon naton liwat sa Kapitulo 2, versikulo 17. Hapang gikan sa kahoy sang pagkilala sang maayo kag malaot, dili kamo magkaon sa iya. Kay sa adlaw nga magkaon kamo sa iya, mapatay ka nga totoo.
Karon tanawa sa Kapitulo 3, versikulo 5. Kay ang Dios nakahibalo nga sa adlaw nga magkaon kamo sa iya, niyan magmuklat ang inyong mga mata, kag mangin kaangay sang Dios kamo nga nakakilala sang maayo kag malaot. Natun-an na naton ini, apang gusto kong aliwat naton nga pagatun-an ini bago kita magpadayon. Ang pamangkot diri, kun nga hindi maayo sa tawo nga mahibaloan ang maayo kag malaot, ang bunga nga ginandumilian kay Adan nga iya ginkaon amo ang bunga sang kahoy sang pagkilala sang maayo kag malaot. Gani kun ginkaon ni Adan ining bunga, ini magaresulta sang iya pagkilala sang maayo kag malaot. Hapang kun mahibaloan niya ang maayo kag malaot, siya mapatay. Wala ini sa konsepto sang maayo kag malaot nga nabaton sang madamo sa aton. Siguro, kamo nagapamati diri subong nga may ara sang ideya kung ano ang maayo kag malaot bahin sa tanan nga mapulong nga ini. Nahibaloan ninyo nga malaot ang magpangawat sa mga butang nga iya sang iban, kag maayo nga magbulig sa iban sa tion sang iya kabudlay, matag indi bala? Apang ang butang sa atubangan naton amo nga ang tawo mapatay kung mahibaloan niya ang maayo kag malaot. Nagakinahanglan ini sang malawig-lawig nga tinion kon pagatun-an sing madalom. Apang una sa tanan, panumdumon naton sa sining nga paagi. Kalabanan sa mga tawo sa sining kalibutan, gusto magabuhi sang paghimo sang maayo. May ara sila sang ideya kung ano ang maayo kag ila ginabuhat. Apang agud matagan nungod sa sining terminolohiya nga maayo, tanawon naton kung ano gid bala ini. Ang tanan nagapinsar nga kung ginapinsar nila nga maayo, ini maayo, kag kung ginapinsar nila nga malaot, ini malaot. Ang mga miyembro sang Partido Komunista nagapinsar sang klase sang komunismo nga ila ginadampigan bilang maayo. Apang ang pag-ilinaway nagtuhaw sa tunga sa sining duha ka nagadampig sa sining nagkalain-lain nga konsepto sang maayo. Ang tag sa kabahin nagapati nga ang ila konsepto sang maayo amo ang husto. Sa amo sini nga paagi, kung nga nagaluntad ang ilinaway sa kalibutan. Nga ang tag sa kabahin nagasiling nga sila ang husto. Tanan nga ilinaway sa kasaysayan sang tawo, nagaumpisa sa sini nga paagi. Ang mga tawo, sige gihapon ang pagpili sang maayo sa pangadlaw-adlaw nila nga pangabuhi. Bisan kung ako nagadesisyon kung ano ang gusto ko kaunon, ang akon desisyon nagabase sa akon konsepto sang maayo. Ang akon pagpili kung ano ang akon pagasuksukon, nakabase man sa akon konsepto sang maayo. Gani ang mga tawo nagapangabuhi nga nagapili base sa ila kagwalingon nga konsepto. Ang tawo nagakabuhi sa sining nga paagi. Ang iya konsepto sang kaayuhan mahimo nga makapalain sa iya utod. Gani, importante nga panumdumon nga may duha ka bahin sang maayo nga ginasiling sa Biblia. Sa una nga tulok, ang konsepto sang tawo sa maayo gid. Apang sa mata sang Dios, ini malaot. Ang maayo, ang matuod nga butsilingon sang tinaga nga ini, nadula na. Wala na ini nagdugay sa kalibutan. Ang Dios nagsiling nga kung kauno ni Adan kag ni Eva ang bunga sang pagkilala sang maayo kag malaot, sila mapatay. Siguro, kamo nagapanumdum kung paano masiling nga sila napatay kung wala sila naglagpak sa mismo nga lugar kag napatay. Apang sila sa gihapon napatay. Naesplikar ko na sa inyo, sang ginsiling sang Biblia nga sila napatay, ang butsilingon sini, nagtalikod sila sa Dios. Wala nagapati si Adan sa pulong sang Dios. Kag iya ginlalis ang mga pulong sang Dios, kag sa tion nga ginhimo niya ini, siya nagtalikod sa Dios. Ang Dios ang tuburan sang tanan nga kabuhi. Kung pagaistoryahan ang bahin sa may kabuhi, nagatumod ini sa tanan. Kabuhi sang tawo, sapat kag tanom. Ini ang lain-lain nga klase sang kabuhi, apang ini tanan naghalin sa Dios. Ang kabuhi sang tawo, mga sapat kag tanom, naghalin tanan sa kasuguan sang kabuhi nga gintuga sang Dios. Ang tanan nga kabuhi nga naghalin sa kasuguan sang kabuhi nga gintuga sang Dios,
May duha ka bahin ang kabuhi sang tawo. Isa ang kabuhi sang unod, kag ang ikaduha ang kabuhi sang espiritu. Sang ginkaon ni Adan kag ni Eva ang bunga sang pagkilala sang maayo kag malaot, ang ilang mga espiritu napatay sa gilayon. Apang si Adan, padayon nga nagkabuhi sa unod, sang mga 1,000 ka tuig pagkatapos sadto. Ang mga tawo sa subong nga kalibutan, makita nga nagakabuhi. Apang sa pagkamatuod, sila kaangay sang isa kapatay. Ipatahag ko sa inyo. Ibutang naton, may ara kamo sang puno sang kilala nga kahoy. Gintapas mo ang kahoy sa punuan sang sanga sini, kag ini nahulog sa idalom. Apang bisan ini nahulog sa idalom, inlibot silingon sini, nga ini hinali na lang nga malaya kag mapatay. Ini mabuhi sa gihapon, tungod basa pa ang sulod sang lawas sini, nga ang mga dahon, daw berde kag priska sa gihapon. Apang sa paglikad sang pila ka takna, ang basa nga lawas sini mangin mamala kag ang kahoy mapatay. Ang tawo kaangay man sang nautod nga sanga sang kahoy, ang tawo daw buhi. Pila ka takna, ang kabuhi nga yara sa iya, hinali na lang nga mamala kag madula. Ang rason sini, tungod nga ang tawo ginuotod gikan sa ugat, ang tuburan sang kabuhi. Gani sa pagkamatuod, ang unod sang tawo mapatay. Apang ang espiritu sang tawo madugay na nga napatay. Sa nasiling ko na, ang espiritu sang tawo napatay tungod sa sala. Ang sala yara sa tunga sang Dios kag sang tawo, nga kung sa diin amo ang tuburan sang kabuhi. Kag tungod sa sala ngay na, ang espiritu sang tawo napatay. Ang kalawasan amo ang pagbanhaw sang espiritu gikan sa kamatayon. Amo ini ang matabo kon ang tawo maluwas. Amo ini ang kalawasan sang espiritu. Amo ina ang ginasiling nga pagkatawo liwat. Kaginsiling ko man, ang kalibutan nga ini gintugas ang Dios kinahanglan manginhantop. Sa palaabuton, magaabot sa tion nga ang aton patay nga lawas mabuhi liwat. Sila makabaton sang bag-o nga kabuhi. Sa Isaias, ginasiling nga gintugas ang Dios ang kalibutan agud himuon nga ilistaran. Ang kabuhi sang tawo amo ang kabuhi sang pagpangita. Ang tawo nagakabuhi sa paghandom sang madamo nga butang. Butang nga perpekto. Ini ang gintunaan kung nga ang mga tawo nagakabuhi sa kalibutan nga ini, nagasinggit sang ginapatihan nila nga maayo kag matarong. Apang sa pagkamatuod, nagagiya sa kalibutan padulong sa kalaglagan. Ang konsepto sang tawo sa maayo wala sing kamatuoran sa matuod nga kahulugan sang tinaga. Tanawon naton ang ginasiling sa Biblia na hanungod dire. Tanawon naton sa mga taga-Roma, Kapitulo 10. Mga taga-Roma, Kapitulo 10, sa bag-o nga katipan. Mga taga-Roma, Kapitulo 10. Versikulo 2. Versikulo 2 kag 3. Nagasaksi ako sa ila nga may pagkakugi sila tungod sa Dios, apang hindi suno sa ihibalo. Kaysa wala nila mahibaloi ang pagkamatarong gikan sa Dios, kag sa pagtinguha sa pagtukod sang ila kaugalingon, wala sila nagpasakop sa pagkamatarong sang Dios. Ibutang naton nga may tawo nga nagpangabudlay sing lubos kutob sa iya masarangan para sa Dios. Siya nagpangabudlay sing lubos para sa Dios. Apang nag-obra siya nga wala sing nahibaluan. Naghulag siya nga wala sing nahibaluan. Kung ginasiling dire nga apang indi suno sa iya ihibalo, ang buot silingon sini nagapangabudlay ang tawo nga wala sing nahibaluan. Siya wala makaibalo sang kamatuoran. Kaysa wala nila mahibaloi ang pagkamatarong gikan sa Dios. Kaysa wala nila mahibaloi ang pagkamatarong gikan sa Dios, kag sa nagatinguha sa pagtukod sang ila kaugalingon, wala sila makapasakop sa pagkamatarong sang Dios. Kung tanawon naton diri, makita naton ang pagkamatarong sang Dios kag pagkamatarong sang tawo. Ang Dios makatarungan kag maayo sa matuod nga kahulugan sang pulong. Ang pagkamatarong sang tawo
hindi maayo sa matuod nga kahulugan sang pulong. Gani, ang bot silingon sini, amo nga sang kaunon sang tawo ang bunga sang kahoy sang pagkilala sang maayo kag malaot, ang konsepto sang tawo sa kaayo sa iya kagalingon ginkuha. Gani, tungod ang tawo nagtalikod sa Dios, ang konsepto sang tawo sa kaayo ginkuha, kag hindi ini mahimo makatupong sa Dios. Si Karl Marx, ang tagapagtukod sang komunismo, isa ka Hudyo. Kag ginpamatud-an niya ang Biblia sa pagpangita sang ginahandom nga kalibutan. Gintiliwan niya nga pangitaon ng perpekto nga kalibutan apang sa kasanagan sang iya kaugalingon nga tawhanon nga panghuna-una, kasuguan kag pagkamatarong. Si Marx nakalabot sa pagpamatod na ang Biblia sala. Sang ginuusisa ni Karl Marx ang istorya sang mga Israelita paagi sa daan nga tipan, kag nakita kung paano ginsugo sang Dios ang mga Israelita, ang iya mga pinili nga tawo, agud gub-on ang madamo nga numero sang mga tawo, nahuman ang iya konklusyon nga ang ina nga klase sang Dios hindi mahimo magapabilin. Suguon bala sang Dios ang iya katawhan nga maghimo sang kasalanan? Samtang si Marx nagapaminsar sang sini nga mga bagay, nakalabot siya sa konklusyon ina ang wala sang Dios. Apang padayon nga nagapati sa modelo nga sosyudad, ang sosyudad nga nagabase sa ginapanumdum sang mga Hudyo nga mangin itsura sang kalibutan sa pag-abot sang Misayas. Sa pag-abot sang Misayas, nagapati ang mga Hudyo nga ang kalibutan mangin modelo nga lugar. Gintilawan ni Karl Marx nga kung paano matuman ang pag-angkon sang isa ka modelo nga kalibutan, gani naghimo siya sang iya teorya sang komunismo nga base sa antiismo. Ang ginbasihan nga teorya, amo nga ang mga trabador ang dapat mangingamanan. Maghimo sang gamo, agod pagalugmukon ang manggaranon, kag maghimo sang isa ka sosyudad nga Inglateryan. Ang iya ideya daw maayo, apang sa pagkamatuod, lubos nga malaot. Ang rason kung nga amalain sila, amo nga may kasalanan sa sulod sang tagipusoon sang kada tawo. May kasalanan sa sulod sang tagipusoon sang kada tawo, kag inang sala, nalakipan sa kasakon, kag ang handom nga mangin mataas sang sa iban. May kasalanan sa tagipusoon sang tawo, nga nagtulod sa iya nga gamhan ang iban. Ang tawo ginpatalang kung siya magpati nga makuha niya ang isa ka sosyudad nga Inglateryan, sa tion nga ang handom nga ini nagapabilin sa iya. Ang tawo hindi makakuha sang amo sini nga sosyudad. Hindi bala ini ang gintunaan sa komunismo sa aton kalibutan subong nga nagtapos sa kapaslawan? Ang bugos nga ideya sa komunismo mangin malain sa palibot. Kung tilawan ninyo nga magtukod sang isa ka bagay nga base sa pagtalikod sa Dios, ini hindi mahimo nga makaangkon sang kamatuoran. Wala ako makaibalo kung ano ang inyo ginapanumdom, apang kasubong sa mga nasalingkod na sa sini nga pagtulunan, ang Dios nagtugas ang langit kag sang duta sa siyentipiko nga pamaagi. Kag ang istorya sang aton kalibutan, nabuksan paagi sa plano sang Dios. Apang kung ipanginwala mo ini nga mga kamatuoran, ikaw hindi makaangkon sang bisan ano nga butang nga wala sin kamatuoran sa likod sini. Gani subong, kita magasugod sa pag-idid sa kasaysayan sa katawhan sa rason nga pamatud-an kung bala ang Biblia may kamatuoran o kung wala. Subong sang ginsiling ko kaina, ang tao padayon nga nagapangita sang iya ginapatihan nga maayo, apang tubtob nga ang konsepto sang tao maayo, mangin kaangay sang konsepto sang Dios. Ang tao nagapabilin nga ignorante sa kung ano ang matuod nga maayo. Gani subong sang ginsiling ko na, ang gintawag nga maayo sang mga tawo amo ang bunga sang tanan nga giyera sa kalibutan. Ini ang gintunaan sang hindi maisip nga pagbatay kag nagumpisa sang magamo nga kalibutan nga ini. Ang tanan nga butang nga ini naghalin tungod sa sala nga konsepto sang tawo sa kaayo. Ang sala nga konsepto sang tawo sa kaayo. Kita tanan naghalin kay Adan, ang lalaki nga nagkaon sang bunga sa pagkilala sang maayo kag malaot, kag ang bunga sini tanan kita nangin makasasala. Ini ang gintunaan kung nga kita may kaugalingon nga konsepto sang maayo kag malaot sa aton tagipusoon. Kada isa sa aton may kaugalingon kag lain-lain nga pagintindi sang maayo kag malaot. Ini tungod wala kita tanan nagapati kung ano ang maayo kag malaot nga pagpangduwa-duwa nga nagaluntad. Magaluntad ang gera. Ang kalibutan magatubag sang hindi mapulong nga kabudlayan. Gani ang resulta sang pagkaon ni Adan kag ni Eva sang bunga sang puno sang maayo kag malaot,
Ang kalibutan napunan sang kalainan, kasalanan, kagamo kag pangduwa-duwa. Gani ang kamatayon, ang katapusan nga resulta sang pagkaon sang bunga sang kahoy sa pagkilala sang maayo kag malaot. Ang kalibutan nangin magamo kag ang sala nagsulod sa kalibutan. Ini ang sitwasyon kun din kita nagakabuhi subong. Kag aton nahibaluan nga ang mga pulong sang Dios indi kabutigan. Ang mga pulong sang Dios matuod. Kung ginbaton lang ni Adan ang mga pulong sang Dios nga matuod, siguro ang kalibutan nangin subong sini, apang wala niya ini gintuman. Hapang ang problema, amo nga bisan subong ang tawo, kinahanglan magdesisyon kung pilion niya ang maayo nga konsepto sang Dios o kung magpakatiga sa iya kaugalingon nga konsepto kung ano ang maayo kag baliwalaon ang kaayuhan sang Dios. Ini ang problema nga ginapangatubang ninyo subong. Kung hindi mo pagtugyan ang konsepto sang tawo sa kaayuhan, hindi mo mabaton ang konsepto sang Dios sa kaayuhan. Ini lang, kung imo itugyan ang konsepto sang tawo sa kaayuhan, sa sina, mabaton mo ang matuod nga konsepto sang Dios sa kaayuhan. Sa katamnan sang Eden, ang kaayo sang Dios amo ang bunga sang kahoy sang kabuhi. Kag ining kahoy sang kabuhi, ang landong sang butang nga magaabot sa ulihi. Buksan naton ang pinakaulihi nga libro sang Biblia. Bugna, Kapitulo 22. Ini sa pinakauli nga bahin sang Biblia, bersikulo 18 kag 19. Ako nagapaandam sa tagsa ka tawo nga nagapamati sang pulong sang tagna sining tulun-an, kun ang bisan sin-o nga tawo ang magdugang sa ila, ang Dios magadugang sa iya sa mga kalalat-an nga nasulat sining tulun-an. Kag kun ang bisan sin-o nga tawo ang mag-iban sang pulong sang tulun-an sining tagna, ibalon sang Dios ang iyabahin sa kahoy sang kabuhi kag sa balaan nga banwa nga nasulat sa sining tulunan. Tanaw naton ini sa makadali. Sa subong, kasubong nanday Adan kag Eva, ikaw nagatindog sa ginsang-an sang dalan. Kung ibanon mo ang bisan ano, o kung kuhaon ang bisan ano nga pulong sa sining libro, nagasiling diri, nga ibanon sang Dios ang imubahin nga nasulat sa sining tulunan. Kag ginasiling, kung ang bisan sin-o nga tawo magdugang sa ila, kung imo dugangan ang kung ano man ang nasulat sa Biblia, ang Dios magadugang sa iya sa mga kalalat-an nga nasulat sa sining tulunan. Sa bersikulo 19 nagasiling, kag kun bisan sin-o nga tawo mag-iban sa mga pulong sang tulunan sining tagna, ang sinuman nga magkuha sa mga bahin sang Biblia tungod sa kapritso, ano ang matabo. Ibanon sang Dios ang iyabahin sa kahoy sang kabuhi. Ang tulunan sang kabuhi amo ang kahoy sang kabuhi. Sa iban nga pagbadbad ginasiling nga ining kahoy sang kabuhi, sa diin bala ang kahoy sang kabuhi para sa aton subong. Iniyara sa sining tulunan ang Biblia. Bahin sa kahoy sang kabuhi kag sa balaan nga banwa nga nasulat sa sining tulunan. Ang balaan nga syudad amo ang walay katapusan nga langit, kag ang butsilingon sini amo nga ang mga nasambit nga tawo hindi mahimo nga makasulod didto. Gani ang inyo pala abuton nakasandig sa tulunan nga ini. Pagabatonon mo bala ang mapulong sining tagna, ang mapulong sining Biblia sang lubos? O kung magkuha ka lang kag magpili, kag lubos nga baliwalaon ang iban nga bahin, kag batonon na lang ang mga bahin nga nagustuhan mo. Ang imo kapalaran, nakasandig sa pagdesisyon nga imo pagahimuon sa butang nga ini. Apang kung gusto mo magpati sa tanan nga nakasulat sa Biblia, imo makitaan nga ini hindi posible, pwera lang kung imo itugyan ang imo kaugalingon nga panindugan. Ang imo konsepto sang kaayuhan, kag ang imo kaugalingon nga kinimatarong, kung hindi mo malikawan ang ini nga mga butang, hindi mo mahimo mapatihan ang Biblia sa kabilugan. May ara sang mga butang sa tagsa sa inyo kaugalingon, nga nagapugong sa inyo agon magpati sa Biblia. Mahimo nga may ara sang relihiyoso o kun moral nga panudlo nga nagadala sa inyo agon magpati apang wala ini nagasanto sa ginasiling sang Biblia. Ini siguro isa ka butang nga imo natun-an sa bulutuan. Mahimo nga ini isa ka klase sang filosofiya nga inyo ginasundan. Mahimo nga isa ka butang nga imo ginapatihan nga yara sa sulod ninyo tanan. Mahimo nga nagkalain-lain sa tag sa katawo.
Apang inyo matukiban nga samtang kamo nagapamati sa pagpanudlo na hanungod sa Biblia, ina nga mga una-una nga yara sa inyo, pagabayluhan sang kung ano ang inyo nabatian subong, kag pakigbatuan ninyo ina. Ini nga mga elemento yara sa inyo, natural o kung nakuha, amo ang rason nga ikaw nabudlayan sa pagbaton sa kung ano ang nabasa sa Biblia. Kung hindi mo makuha ang elemento nga ini, o kung madula sa imo paminsaron, imo makitaan nga nabudlayan ka sa pagbaton sang Biblia. Siyempre, hindi buot silingon sini nga samtang kita nagakabuhi sa kalibutan nga ini, hindi na kinahanglan nga magpadayon sa iba pa nga pagtulunan. Apang, kung ang isa ka ideya o kung pagtudlo nagahari sa imo tagipusoon, nga nagapugong sa imo sa pagpati sa Biblia, kag nagapanghangkat sa kung ano ang ginasiling, bisan basahon mo ang Biblia o kung mamati sa nagasiling na hunungod dire, ang mga pulong wala sang epekto sa imo. Ini importante nga dumdumon nga ang Biblia amo ang pulong sang Dios. Ang Biblia amo ang matuod nga pulong sang Dios. Ini ang mga pulong sang Dios nga nasulat sa mga pulong nga aton mabasa kag maintindihan. Aton nahibaluan nga ang Biblia nabadbad sa mga 2,000 ka nagkalain-lain nga lingwahe. Ano pa nga iban nga matulunan sa kalibutan nga ini ang masiling nga nabadbad sa kadamuon nga 2,000 ka lingwahe. Ini nga tulunan nabadbad na sa halos tanan nga lingwahe sa kalibutan. Ang libro nga ini may gahom nga magpalaptas ang iya kaugalingon. Bisan subong, ini ginabaligya sa madamo nga kopya kag nangin mabakal sa kada tuig sa madamo nga lugar sa kalibutan. Wala na sang iban nga libro sa bisan diin nga bahin sang kalibutan nga nabakal sa madamo nga kopya sa kada tuig. Ang rason sini amo tungod nga ang libro nga ini nagakaungdan sang pulong sang Dios. Ang mensahe nga dapat ipalapnag sa bug-os nga katawhan. Paagi sa libro nga ini, aton mabaton ang kabuhi kag ang malig-on nga pundasyon sang aton basihan kung sa diin kita makasulod sa walay katapusan nga langit. Nahibaluan ko nga nasiling ko na ini. Apang importante nga mahibaluan nga kung pagabayluhan mo ang pulong sang tulunan nga ini, maski gamay lang, o kung ginabasa sa kaugalingon nga paghangop sini, ang kabuhi sang Dios hindi makaapekto sa ila. Hindi mahimo sang balaan nga espiritu ang iya obligasyon. Gusto ko magkadto ang aton diskusyon subong sa tigulo sang kasaysayan sa katawhan, kaangay sang aton nabalaan, kag sa kapawa sang Biblia. Nga ang tion sa kasaysayan bag-o sang iya pagkari, BC, lain sa pagkatapos sang iya pagkari, AD. Ini mismo makatilingala, hindi bala? Sadto, nakabati ako sang isa ka tawo nga nagasiling nga siya naluwas samtang naghihimo sang pagpangusisa sa sining kamatuoran. Nga abala ang nagatunga sang kasaysayan sang aton kalibutan na patinan sang pagkari ni Jesucristo sa sining kalibutan? Nga ang tion sang kasaysayan bag-o sang iya pagkari, BC, lain sa pagkatapos siya nagkari, AD. Nga ang iya pagkari nagpatin sa umpisa sang bag-o nga kalibutan? Nakasiguro ako na ibaluan na ninyo ang BC but silingon before Christ. Ang tion sa kasaysayan bag-o magkari si Jesucristo sa sining kalibutan. Kag ang AD amo ang pinalipot sa Latin nga kon sa Euron, Anno Domini, ang panuigon sang atong Ginoo. Paano ini nagsugod? Si Confucius natawo bag-o si Jesus. Si Buddha natawo bag-o si Jesus. Si Socrates natawo bag-o si Jesus. Gingrupo sang mga tawo ining 4 ka lalaki kag nagatumon sa ila bilang 4 ka dalagko nga mga tawo sa kasaysayan. Si Jesus ang pinakauli sa 4 nga natawo sa sining kalibutan. Kagun nga ang pagkari ni Jesus sa kalibutan nga ini nangintanda sang pagumpisa sang bag-o nga kasaysayan sang kalibutan. Kag hindi ang pagkatawo, kabuhi o kung kamatayon sang bisan sino sa tatlo. Nga ang bag-o nga kalibutan nagumpisa sa pagkari ni Jesus. Wala bala ninyo na panumdom nga ini may gamay nga katingalahan? Pareho sang ako nasiling nga ini tungod ang kasaysayan sang mga tawo yara sa plano sang Dios. Yara sa plano sang Dios. Subong sang ginsiling ko sadto, ginahimo sang Dios ang iya plano
paagi sa kasaysayan sa katawhan. Ang iya plano amo nga ipadala ang iya bugtong anak sa sining kalibutan bilang isa ka binhi. Nga paagi sa iya, madamo pa nga maanak sang Dios ang mahimo nga matawo. Ining proseso amo ang kasaysayan sang katawhan. Diri nagasandig ang kahulugan sang kasaysayan sang tawo. Ini kun nga ang mga nasambit aton makita sa Biblia nagasanto sa hitabo nga nagakatabo sa kasaysayan. Ang daan nga tipan nagasandig sa kasaysayan BC. Kag ang bago nga tipan sa kasaysayan AD. Hindi bala ini tumalagsahon? Ang kasaysayan BC nakasulat sa section sang Biblia nga aton ginatumod sa daan nga tipan. Sumugod sa Henesis tubtob sa Malakyas. Ang kasaysayan AD nagsugod sa pagkari ni Hesukristo. Kag ining pagsugod nakasulat sa bag-o nga katipan sa Mateo, Marcos, Lucas kag Ebanghelyo ni Juan. Kag ang mga binuhatan sa mga gintutunan. Ini ang kasaysayan AD. Gani ang Biblia nagauyat sa bug-os nga kasaysayan sa katawhan. Ini nagauyat sa bug-os nga kasaysayan sa katawhan sugod sa ginsuguran tubtob sa katapusan. Ano pang iban nga libro sa kalibutan, ano nga sangasang pagtulunan o kon filosofiya ang nagauyat sa bug-os nga kasaysayan sa katawhan sugod sa ginsuguran tubtob sa katapusan. Ang Biblia nagasanto subong sa kasaysayan sa katawhan nga aton nasaksihan sang aton mga mata. Ang BC before Christ, ang panahon sa kasaysayan bago magkari si Jesus. Ini ang kasaysayan sang daan nga tipan, kag ang AD amo ang kasaysayan sang bag-ong tipan. Gani, kung aton sisaon sing maayo ang kaungdan sang Biblia, makita naton sing maathag kung paano nasulat ang kasaysayan sa katawhan sa kabugusan. Ang kasaysayan sa katawhan tanan nagsugod kay Adan, kag nagpadayon tubtob subong. Ang una nga 2,000 ka tuig sumugod kay Adan, amo ang panahon sang pagtuga. Ang masunod nga 2,000 ka tuig pagkatapos sina, amo ang panahon sa pinili nga katawhan. Kag may araman sang tion sang bag-ong tipan nga nagatumod kaangay sa tuig sang balaan nga espiritu, kag tuig sang Ebanghelyo. Tapos, may araman sa panahon sang kapipitan. Ini ang manginuli sa panahon sa kasaysayan sa katawhan. Ini nga panahon magadugay sang 7 ka tuig. Kag iniman ang tion nga ang tanan nga sari sang komplikado nga hitabo mahanabo. Kag si Hesus magakariliwat. Kag ang masunod nga 1,000 ka tuig, ang lubos nga kalinungan ang maestablisar sa kalibutan. Sa sulod sang 1,000 ka tuig, ang perpekto kag ginahandom nga kalibutan ang maestablisar. Ini ang magadugay sang 1,000 ka tuig. Pagkatapos sina, ang kasaysayan sang subong nga kalibutan makalabot sa iya katapusan. Apang pagkatapos sina, sa nasiling ko sadto, ang walay katapusan nga kalibutan, ang walay katapusan nga ginharian, magasugod. Gani, ang kasaysayan sang subong nga kalibutan, amo ang panahon sang pagpanghanda nga nagapanguna sa pag-establisar sang walay katapusan nga kalibutan. Ini malahalon nga maintindihan nga ang kabuhi samtang nagapuyo sa sining kalibutan, hindi lamang amo sina, kag matapos ang tanan nga magaluntad, ikaw nagapaminsar nga amo sina. Ining kabuhi, isa lamang katemporaryo nga kabuhi. Ang tinutuyo sang aton kabuhi subong, hindi sa pagtinguha kapag pangita sang kalipayan sa sining kalibutan, apang sa pagpanghanda sang aton kaugalingon para makasulod sa walay katapusan kag perpekto nga kalibutan sa palaabuton. Apang madamo nga mga tawo ang wala nagahimo sa sining nga pagpanghanda. Ginapabayan nila imbis nga matuman ang ilahanom sa sining kalibutan sa paghuna-una nga ila ining kalibutan. Ina kon nga madamo nga kabuhi sang tawo ang natapos nga wala sang katumanan kag kapaslawan.